Mga deboto nga naghalin sa nakalain-lain nga lugar nag-upod sa pagsaulog sang kapistahan sang Candelaria. Himpit nga pangamuyo ang halad sa mga deboto para sa imahe sang Nuestra Señora de la Candelaria sa distrito sang Haro. Kadungan sang kapistahan subong nga adlaw Pebrero 2, madamo ang nagpadulong sa katedral. Isa na diri ang dumuluong nga si Stephen Williams. I'm from Bainbridge Island in Washington State in the United States, but I come to visit here in Haniwai in Iloilo, and I used to work in the Philippines in the early 1990s for 3 years. But I try to come back as often as I can and really enjoy the country and the folks and the people, and grateful to be here. Pinasahi suno kay Steven ang debosyon sa mga Pilipino. Gani ginkalipay niya nga manginkabahin sang selebrasyon. Kalabanan ang nagpasalamat bangod kay nakatibawa sa duha ka tuig nga pandemya. Oh, for the festival, such a wonderful church. I understand that the Haro Cathedral was built, I think, in the 1500s. So it's a joy for me to be here and to practice my faith with your countrymen. For the Pinoy, for myself, for my family, and for peace. Popular ang kapistahan sang Lady of Candles bangod ini ang sentro sang debosyon sa mga Ilonggo. Ginapatihan milagroso ang imahe bangod sang madamo nga pangamuyo sa mga deboto ang nasabat. Sa homily ni Most Reverend Jose Romeo Lazo, Archbishop of Haro, nagapangamuyo ini nga mabuksan ang tagipusoon sang tagsa-tagsa para masudlan sang kapawa. Gintambungan man sang mga deboto ang Pontifical Mass sa pagpanguna sang mga clergy. Dagsa man ang mga deboto halin sa iban nga lugar, kaangay na lang sang retired teacher nga si Janet Lopez. Nagapati siya nga ang pagsindi sang kandila para kay Candelaria ang nakabulig sa iya pamilya, ilabi na sa ikaayong lawas sang iya nga bata. Gaplano gid kami yang nga gakanto diri. Bisan daw ano ka budlay gid pan yeah pag pandemic wala kay ti ang mga senior iya not allowed magsimbaliwat. Yes, grab the opportunity gid kay ti ang malani ang time nga maka kagapangamuyo lang kami sa maayo nga lawas, maayo lang wala masakit kay sang pag masakit sang bata ko sa Dubai, dogin promise ko nga makonti nag-ayos siya. Nahibaluan ang Candelaria sa Haro ang nagaisahanon nga Marian image sa bilog nga pungsod nga ginkoronahan ni Saint Pope John Paul II kadungan sang iya apostolic visit sang February 1981. Sadto pa man, ang Candelaria ang ginapatihan sang mga Ilonggo nga amo ang nagadala sang kapawa sa anuman nga problema, trahedya o kon kalamidad. Nicole Abelo para sa Level Up Patrol.